Nueva. Ma'am May, mayong gabi si Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Action Marlon, mayong gabi, nagsatanan nga kalamati. Salamat ma'am sa time ginatag diri sa Action Radio. Now masubo-subo nga balita kay may mga nagkalamatay naman sa sunod-sunod nga aksidente sa dalan ho diri sa Bacolod ho. May duwa ka napatay sa ibi mga luna may ara man. Motorsiklo ang kalabanan nga salakyan nga ginamaniho sa mga victims Kamo ma'am sa Project Cares Balanta, isang inyo sa grupo sa nagakampanya gid kag naga-advocate gid kung paano malikawan ini nga mga aksidente. Now si inyo ma'am nga monitoring ano gid man ang nakit-an yung nga nagapanguna nga rason kung nga adamo gihapon sa mga aksidente sa dalan. Actually, Action Marlon, ginahambal gid daton may tatlo na kakondisyones Yes. nga dapat mahibalaan sang tanan kag ginatihan naton nga i-abide gid naton. Okay. No, pagasundan naton. Yung tatlo ka conditions amo na sa road conditions, ang conditions ng driver kag sa mga road users kag ang conditions ng vehicle. Mhm. So may isa lang da ka condition nga ma-violate kag wala hindi siya road safe nga condition. Sigurado gina nga may disgrasya nga mahimatabo. So for instance, ang hambal naton nga condition sang driver ang gamaneho, is he in the right health and the right mental position to drive? Nakainom siya, kapoy siya, and number one, educated siya bala sa mga road traffic rules and road safety aton nga initiatives, kag na-train siya sa pagdala sila kapag maneho sa salakyan. Kung ang answer sila no, maski ano pa kanami isang atong dala nun, kompleto kita sa mga road signs, ma-enforcement kita, ang iya salakyan, bag-o. Pero kung ang drive wala na educate, hindi siya mayo, iya condition, nakainom siya, nakadrag siya, definitely may matabo nga disgrasya. Kag hindi lang nga disgrasya, na maka-injure, makapatay gid. In the same manner man, kung sagad kita, no, kabalo kita ang salakyan naton may diferensya, alang-ala kulang sa gasolina, tiyan mo na nagaka-aberiya, kabalo kita nga aton nga salakyan, wala naton na undergo sa comprehensive inspection, vehicle inspection system, may matuga man na nga disgrasya mga loss of brakes, no, so aton nga mga signal lights defective, so ang kasunod sa aton makabunggo sa aton or hindi kita makit-an. So may mga conditions gid nga makatuga sang disgrasya. Especially sa roads, balaan naton madulom, tapos namo subong mga roadworks nga wala sa mga signages, wala mga abiso. Dili man kadamo disgrasya. So tatlo ka conditions Action Marlon, importante gid nga mahibalan sa pumuluyo kag maging aware kita the moment we get out, the moment we pagsulod naton sa salakyan naton o pagsakay naton sa salakyan, dapat aware kita sini ang conditions ng driver, ang conditions ng salakyan, ang conditions ng dalan nga ginaagyan naton. So damo-damo gid ma'am sang rason, damo-damo sang masilin naton ginatunaan kun nga nagaluntad ini nga mga aksidente, no? So mo ding hambal ta bala ma'am ang road safety shared responsibility gid of everyone. Now sa mga LGU siguro ma'am ato nakiambot lang kun kamusta ang campaign sang LGU sa ginatawag nga road safety? Importante ba siguro ma'am no LGU, no? Yes. In fact, no, ang kabalo makamo ang Project Cares siya, ang aton niya nga pag-ubra with the Global Alliance of NGOs for Road Safety kat International Road Victims Partnership. So adwonta ni ang mga namon nga mga programa sa international, sa global, halin sa United Nations, ginadala naton diri ang global plan to local actions. Kay diri na sorry, na realize sa United Nations nag-fail. May decade of action kita nga gin-launch siyang 2011 pa. So imagine 2020 na wala gid naglubo ang disgrasya sa dalanon. In fact nagtaas pa even with the pandemic, no, imbis ang dala nato nagligwa na realize na find out na
at risk gihapon ang aton nga mga road user, especially anang sa motorcycle, di ba nagdamo ang mga naga-motorcycle, so Correct. nagdamo ang naga-bisikleta, Aha. and then hindi nga mga sa kadamaan, ang question sila, are they also aware nga may 5 ka E, Aha. ang 5 ka E na mga 5 E's nato na sa comprehensive, madula lang 1 ka E diri, inutil man ang tanan nga gusto himuon sa gobyerno para sa aton. Aha. Ano ining 5 E's naman? Number 1, education. So, ang mga tao, dabalam, educated sa mga road traffic signs naton, educated sila sa responsibility nila pagwa sa dalanon. Ang number 2, ang aton nga engineering works, complete ang signages, mayong road works naton, no, ng responsible ang mga contractors naton or not. Ang isa pagid ka enforcement na siling ati wala man gani ang mga aton nga police naga-enforce sila mga number 1 violator. So we are pointing fingers. Aha. Dapat ang road safety has to start in me. Aha. Sa aton at na isa-isa kay as I have said, road safety is no accident. So we are all part of the solution. So isa pagid ka action Marlon Aha. is that ang aton nga environment safety ina mga pollutants bla mga smoke emission, mga aton nga smoke pollution kita mo because of the tricycle, tricycad, ang mga bata ginaangkas gani. So ang tambutso bala, so kita mo kadamo subong mga bronchial problems man ang causes gani sang pandemic naton more on the lungs, no? Aha. So amo man ni siya ang possible, hindi na possible amo na ginigatuga ya sa mga preventable injuries itawag naton sa World Health Organization. Kang ikalima nga ang efficient emergency response. Aha. Sometimes, ang aton nga mga nadisgrasya nga tao, mabuhi pa tani. Galing ka kauna, pabalain ang pag-report sa Facebook, pag una-una pang pag-picture, pag-send sa mga videos and photos instead of calling the ambulance. Kaya we do not know what to do as a responsible road crash witness. So these are the 5 E's na dapat man naton pagatutukan sa gobyerno, which we have already started appealing to the good governor na ilagay si Governor Bong Lacson. Actually, ang duwa sa provincial, only 2 in the country have started to accept. May commit to action ni mo nga challenge ng global UN road safety. Ang isa nga nag-accept si Governor Bong Lacson sa November last year during the World Day of Remembrance for Road Traffic Victims. Kang ikaduha, si Police Director naton, he accepted it during the Commit to Act Week, amo ng UN Global Road Safety Week sa May this year. So duha pa lang sila, and we need actually to work with our DILG to bring down the local, the plan of the United Nations. May 5 mo safe systems approaches. Amo to ginhambal naton ganin ang aton nga may safe 6 conditions. Kung ginaubra lang gid ni tani sa diri sa aton sa halin gid siya sa aton panimalay, pakadto sa pagwa naton sa ugsara naton, pagwa sa city level, all over the country, ma-achieve naton ini ang reduced road traffic crashes. So ginakasubo ta lang gid dyan, no, ng mga Action Marlon. Kami actually sa Global Alliance, no, composed of like 260 NGOs from 90 countries na ang mga solutions, may solutions na ta. Amo ni Safe 6. Ang kung may Safe 6 na para wala ang mga AIDS na makunta kang HIV. Kung may Safe 6, anom lang. Kung ang anom lang ni ginapati lang naton, pag alat niya sa dalanon, wala gid may mapatay sa dalanon. So, kung gusto mo kung ang Safe 6 liwat-liwat na hilin pa ni sa una, ikaduha nga dekada, kung sa motor ka, helmet. Correct. At ang Safe Motorcycle Children's Act. Pag below 7 ang bata ninyo, pag hindi makatungkad sa pedal sa motorcycle, palihog, hindi nyo gid pag-isakay ang inyo kabataan ng mga baby sa motorcycle. Okay. Pag-wear din sa mo helmet. Number 2, kung ara ka mo sa auto, sa salakyan, na may seatbelt din sa tubangan ng kamo sa likod, wala ga pili ang disgrasya kung diin ka malabog gid kamo tanan. Amo to bala nakita niyo sa Jansan, naglag kalalabog ang mga pasahero sa dalan. Pasakit gitanawon sa atong
nga mga pictures ka videos. Mhm. So seatbelt up, buckle up. Okay. Amo na siyang rason ang utod ko naglabog, so napatay pudyot na lang Mhm. sa isa ka sa ano sa year 1995. Amo nang reason na nagakausa gid ko. Yes. Mas po ni dito siya napatay kung napaangitan ang ginahambal ko nga safe six na napatuman lang pag-aware lang kita about road safety. Aha. Number 3, speeding. Speed kills. Kung nag-love 30 lagi kita sa dalanon natin, kung gahinay-hinay lang kita, hindi ang pagmaneho sa salakyan, hindi niya about sa pagkalumba sa pakatuan natin. Planuhon gid natin ang aton nga kalagtuan. Aha. So, safe nga third nga solusyon dira is slow down, kay speed kills. Ang number 4 naman, do not drink and drive. Or Yes. kung nagainom ka, like subong actually damo ko kadtuan, Mhm. but I am under medication, gaubo ko, gainom ako cough syrup, gapatuyo sa akon, I have to cancel all my lalaktan. Aha. No, kay makahulat lang gid na iya, makahulat lang gid pero ang kabuhi isa lang, Correct. hindi gid na iya maislan na kung ang kamot mo mautod, so islan mo na hindi na mabalik gid siya. Aha. Las 8, Jess Action Radio Philippine Standard Time. Ginasaysaya, mga importante ining pahanumdom. Kadamo sang dapat naton sundon, damo sang dapat nga tumanon. Parang malikawanta ini nga sahi sa aksidente. Balikanta si Ma'am May. Ma'am May. Sir Marlon, Yes. okay. Good evening, liwat, no? Okay. So, ang ikaapat naton na gina paambit din sa tanan nga dapat nga patihon kung ara na sa dalanon, Mhm. no? So, atong hambal naton nga ng number 4 is as speed helmet use, Okay. number 1, number 2 seat belt, number 3 speed kills, and number 4 drink driving, no? So no gid. Kung may party ka mo nga kalagtuan, pangita ka mo driver or magtawag na lang ka mo taxi, ibilin yung salakyan nyo. Kung may intention ka mo mag-happy-happy, Aha. hindi na ka mo magdala sa salakyan. Okay, kadamo man subong sa aton nga mga service bala providers sa salakyan nga Correct. pwede lang nato marentahan. Aha. Or ang company mismo, be responsible. The company should have a dedicated driver na wala man nagainom. Mhm. Okay, so ang number 5 sini, ang lookout. Kung ginagamit lang naton, the lookout lang kita, maskin may gulpi pa na nagtabok sa dalanon, makita gina naton layo pa o lapit na lang kag makapreno kita. Kung hindi man dasig ang aton ginabagdalagan, makapreno kita. Kag kung ga-lookout kita, makita man na naton ang mga ido, gatinabo, kalayo pa lang damo stray dogs, or aware kita, mga awareness gid importante no, sa road traffic safety and injury prevention. Pag lookout kita, sigurado gina hindi ka sila naton mabungguan, or kung mabungguan man din sila, ang damage or halit very minimal katama. So and number 6, amo na no distractions. Amo ni subong kadamo sang riders, di ba uso gid subong mga delivery riders, Yes. uso man ang cellphone ang aton nga Google, wala nga GPS, Mhm. sa una makapamangkot man lang ta, di ba? Or layo pa kung may plano kita magkadto sa Dumaguete, kalayo mga inadlaw pa lang o weeks before, ginaplano na naton ang aton pakadtuan, ginasulat naton, ginaistoryahan naton. Subong nga ginadepend na naton sa Google Maps, sa GPS, which is also very distracting. In ang mga delivery riders, kakita ka muna ang guro mo, so kung aware kita, kita niyo mga delivery riders na nira, naka-uniforman sila, sigurado distracted na sila, gapamati na sila sa mga instruction, nagapamati na sila sa order nila, galagsanay na sila sa orders, so may mga distractions sa dalanan. So anong ini ka distractions, anong ini ka mga problema, amo ni Sir Marlon ang hambal mo ano ang problema. Ini anong ni sila ebidensya ini nga anong mga problema, ano man ang solusyon. So anong ini nga major problems, so kita mismo ang solusyon. Otherwise ang aton ginahambalan sini nga gabi, pamatian lang, tapos wala na pagwa sa dalanon, himuon man gihapon, sigurado may madula gihapon nga kabuhi. Kay proven na there are about 3,500 road crash deaths na kapatay sa dalanon every day. Kag 500 of these are young children,
ang kag-proven dili kay ang young people ni actually from 29 below 15 to 29 years old amo ni number one killer ang road traffic crashes. So kamo nga nagapalamati nga mga teenagers dira, nga mga young people, mga young professional bag-ula nakatungtong sa lakyan, nakabag-ula nakabakal motorcycle without getting inablahan bala to kung may comprehensive driving education na subong pero ginahatag na wala man naton gina-avail, no, so gina-try man sa gobyerno panami isang aton dalanon dira pero wala man ta naga participate as ano kung makakita ta gani mga batos nga ara sa dalan or may guba wala man naton gina-report. So we have this istabala responsibilities nga maging aware kag himuon naton ang pwede naton mahimo sa aton level. Kay definitely atong hambal mo, road safety is a shared responsibility. Yes. Kag road safety is really no accident because accidents are preventable. Kung atong tanan ginahambal naton na 3 conditions, 5 ka is, kag 6 ka safe 6 no ang interventions kung gina-adapt lang ni naton as a way of life, may kabuhi gid no nga masigig gid kabuhi, there will be no road crash death. Yes. Action Marlon. Yes. Damo gid ma'am sang nahibaloan no ang ato sa mga tagapalamenti sa buong gabi. Anyway, sa inyo ma'am sa Project Cares, I don't know kung mayara ka mo schedule activity pa. May mga schedule activity ka mo angot sa road safety campaign? Yes, sir. Ang isa na mo ginapanawagan, we are trying to reactivate inabalang sa dumdum kamo nga ang ginahamba ng sa una mayara kami safe dog walk. Inang mag-advocacy bala kami about sa using our mga pet dogs, pet animals. We would like to reactivate ang aton nga inibalang Be Seen, Be Safe nga programa. So kung we are inviting all the dog lovers, to all mga responsible dog owners to connect to us kay itingawaan naton nga may safe dog walk kita nga programa. Hopefully sa panawagan ni sa aton mag-mayor ni Albi no nga balas para sa maskara, we would like to have another safe dog walk event no, although pa din ako niya discuss kay Mayor wala pa kami ka courtesy visit sa iya kag sa aton nga maskara nga mga organizers. We would like to have this in October. In fact, another big company in Manila is also reaching out na gusto sila ang motorcycle safety. Makakadto din sila, kakampaign sila together with our Negros Occidental Police Office. We are designing actually comprehensive, itawagin nila niya tublang isa lang ka designing a comprehensive RTSIP AAP, which means Road Traffic Safety and Injury Prevention Actions and Advocacy Program. So damo ni siya nga mga programa, damo ni nga sectors involved, even the mga contractors league, ang aton nga DPWH sila nga sector, ang DOH nato, Provincial Health Officers, and the LGU nga mga City Health Offices, ang mga DOH reps, so under naman sa health nga prevention na sila, kasi sa emergency response, sa ato na mga disaster. So we are already designing very comprehensive programs sa local na ground. Like Sir Marlon, I would like to emphasize gali no, so buong gina-develop naton sa Global Alliance ang incubator program, damo kita mga pilot programs. Kung LGU ka, kung mag-connect ka mo sa amon, definitely mga award-winning ini nga mga simple lang nga mga program that even requiring budget sa way kami ka pangayo anything. All we want to do is collaborate. Kaya ang hambal sang UN, kag WHO, World Health Organization, we should engage in meaningful participation with our governments. Ang aton panawagan sa gobyerno naton is to reach out to us, private sector, mga NGOs, kami especially families of victims. Kaya ang mga solutions ara actually sa amon. Ang mga solutions kung nga napatay ang amon mga pinalangga sa dalanon, amo ini ginakausa namon nga naging solution amo na may mga national laws kita because these were the solutions to what caused the death of our loved ones sa kabuhi. Ato lang seatbelt, nawala seatbelt, ang speed, ang drink driving, no, ang mga distraction. So this became develop into laws ni
because of incubator kag mga technical working group. Yes. So, gina-special mention ko man, nag-reach out na kami kay board member man ko no, of the provincial government. So, we are trying to strengthen our position here in the province. Kag Sir Marlon, hindi lang dili sa province no, ang Project Cares gatinuha. We have already forged a program partnership with our inatawag na comprehensive driving education schools and diri actually sa region 6 represented by the Western Visayas Driving Institute Corporation, and then ang vehicle inspection centers of the Philippines composed of sobrang sa 90 plus na centers all over the country. Gin-adapt na nila ang Project Cares as their CSR program. So kung diin may mga PMVIC centers in the country, they will adapt what we are doing in Project Cares here in Bacolod City and in Negros Occidental. So, Sige. pilot may mga programa to naton. In fact, Sir Marlon, ginaliwat ko lang panawagan tani sa aton balang Negros Press Club. Okay. It was one of the program partners pag-start with some UN Decade of Action sang year 2010, 2010 to 2011. Pioneer kamo bala nga mga group of journalists na naging program partner kag naging effective to ang aton road safety kampanya sa province of Negros Occidental. Sabay pa atong president si Sir Boy kung pamati siya no, seriously ko yan sa panawagan. I've had several talks with him already and I hope makaschedule kita pagpungko with the Negros Press. We recognize the press as one of our very important program partners in road safety. Kakamugi sa Action Radio no, ever since no, sa Action Subong gina-invite niyo ko liwat at lawig na gid ni lawig na kadamo na kamo ka instances nag-invite sa Project Cares. Kag don't thank us, don't magsiling ko magpasalamat sa amon. Kami actually ang kapasalamat sa inyo. Kay kami ang tingog sang wala na diri subong, tingog sang nangkalamatay, tingog sa mga biktima sa dalanon nga nagahambal nga kung tani may road traffic safety and injury prevention lang nga programa ang tanan, wala na may madugang sa statistics sa nagkalamatay sa dalanon. So, buligan ta ni ma'am, buligan nato na ni para malabot ang handom ta nga ma-reduce. Zero. Yes, road crash death gid no amo nang di gid naton pwede mabatian sa balita para may sa aksidente. Ma'am May, thank you gid sa time nga ginhatag diri sa Action Radio Bacolod mayong gabi. Salamat din Action Marlon. God bless you all. God bless. Action firing